Ang ginapatagan natin sa buong Isaya ka rally and demonstration. Ang ginatawag natin Sunas ang Pamuluyong Pilipino. Ang aton presidente sa buong nagahiwat siya Suna, State of the Nation Address. Kag maghambal siya parte siya mga achievements. Kining atong subong Suna nga para sa pamuluyo, State of the Nation Address na iya sang pamuluyo na version, hindi siya maghatag sang achievements sa atong gobyerno, kundi manukot sang gobyerno. Sukto naton aton iyang presidente sa iya anay nga ginatawag naton yang nag-trigger sa pagpangita iya sa mga kurap kakatapos ng aton niya mga pamunuan sang korupsyon sa atong gobyerno sa nagligad nga tuig sa iya Suna State of the Nation Address sang 2025. Nagsiling siya, mahiya naman kayo. So nano pa, galantaw kita ng tema subong sa sini nga Sunas ang Pamuluyo, Marcos Singilin. Sukto naton siya kung ano na natapna pala niya ang korupsyon sa iyang paggobyerno bilang presidente o kung sa gihapon nagapadayon ini bisan pa na may ara na nga mga big fish nga napriso kag damo pagid mga kasuhan kung bala ining iya nga ginatawag advocacy para sa pagtino sa gobyerno sa ginatawag mahiya naman kayo kung bala natumana kana kay balo kita ng unang kabagdanan, the root cause of poverty. Ang kausa sa kimulon sa atong pamuluyo, mga Pilipino, sa aton niyang mga mangungumamagon, aton informal settlers, aton mga workers, commercial workers, factory workers, aton mga pamuluyo. Ang unang kabagdanan sa kimulon sini, tungkol ang kwarta nga para sa pamuluyo, nagkatu sa bulsa sang pipilalaman namon nato mga politiko ginahatagan nato niya sang gahon sa pagdubala ago niya nga hatagan sa kayo na pamuluyo. Instead sila na magaranon kila pamilya ng magaranon. Pila ka bilog ang nagpapadre sa atong parish ng Padre? Sa akong parokya 100 kami pero ang iba akwan aling kay na siguro mga 4,000 3,000 aton subong iya nga nadatipo na mapumuluyo. Ang maragani nga panawagan ako sa pumuluyo, hindi siya makambyo.